Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugwilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Anong siling mo? Mapasyudad ka? Oo, Nay. Mapasimpalad ako dito. Mangita ko sa trabaho dito. Apag ano nga trabahong sudlan mo dito? Kay wala ka malang gani nakatapos bisan high school lang? Bahala na, Nay. Kay kundri lang ako. Wala ko sa mabulig sa imo. Ote, saan ka malakat? Buwas dayon, Nay. Kay na pa ko nga naglakat-lakat din sa downtown. Apang wala pa ko sang nakita nga sarang masudlan sang trabaho. Tilawan ko habis sa likod sang merkado. Nagabatyag na ako sang kagutom. Pero agmantahon ko lang, anay. Ba, may bilyaran sa tabok. Dira ako makadto. Basi kung makasulod man ako dira. 13 anyos pala ako sa to. Sang nakatuon na sang hampangin na. Basi kung swerte ako na ako dira. Ma-apply ako bilang spotter. Amor anak mahatag ko sweldo sa imo. Pero stayin ka dere. May quarters mga trabahador ko dere. Kag libre imo pagkaon. Dason, ako hatag sa imo day off. Kada Domingo na, ha? Ati, okay na para sa ako namoy. Kag dako ganyang pasalamatan ko. Naging baton mo ako. Kag ako na pahanomdom na sa imo, ha? Ano inaamoy? Ako gusto trabahador may bisyo, ha? Bisan sigarilyo, hindi ko gusto, ha? At ihuwa mo'y, makasalig ka. Kag sa matuod lang, ulagin man ako nagapanigarilyo, eh. Ginasulit ko, amoy. Madamo, ginya salamat. Apat kalamisa galing arid. Kagkalabanan, estudyanteng nagahampang.
Siguro wala na sila sang klase. O kung ba siyang iban sila, nagligoy sa ila klase, kaya nagbuang na sa bilyard. Ay, para sa akon, masarangan ko nga mo sini nga trabaho. Do okay man lang ang nagampang. Kaya may mga estudyante man nga nagtanaw lang. Ara, may nagsulod ng grupo sa mga estudyante. Mampang sila siguro. May isa pa kalamisa nga bakante. Palapitan ko sila. Migs, mahampang ka mo? Sige, iset ah. Ate, okay sir. Madali lang ha. Bad shot. Daw palso ha. Kaya may nagkatandog sa akon siko, abi mo. Ukon sa bula. Palusot. May style ka pa. Nga wala-wala ka ginman. O Aryo, tanawang buhaton ko. Ala Efren Bata Reyes nga tira. Anay ka? Oh! Hala! Wala ka man sang nadala. Animal. Nagsulod lang sa buho ang cubol. Hasta ka man lang gali sa forma, James. Laban ka man lang gali sa tika, boys. Ba, nahuyan ang astig na estudyante sa mga kaupo niya. Oh, ba, ang sapiak ng lamisa. Nagkugyaw ang isang nagtira. Mapalapit ako sa ila. Malantaw ako sa ilahampang sa makadali. Wow! Grabe ba? Daw katanda si Musbong Vincent, tao? Pero bisan ako, natingala man sa hampang ko kaini. Kito hindi man ako nagahimo sa to. Dumi nag-assister sa akon. Nabatyagan ko mabugnaw nga hangin nga nagadapat sa akon nga panit. Oh, sige na, tapusan na. Kaya sigurado, nga naog ka na sana. Ate, sige ah. Wala. Ang mga bula. Nagululag nga wala sa may nagtandog sa ila. Wala! Anong natamo? Nga nga nagulang ang mga bula nga sila lang ako. Hindi. Murto! Bah, nagdalalagan sila pagwa. Grabe nga nakadlok. Apang bisan ako. Natingala man sa nakita ko. Munano na. Pati dire sa bilyaran may murto. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Last Diyos na. Nagamo pala ako manira sa bilyaran. Kag may nagsinulod man kay nasang naglumbos ang mga estudyante nga hadlok sa ginapatihan nila nga mga murto. Tapuson kong pagpanghimos dire kag magpahuway sa quarters ko.
Hindi ako makatulog. Hindi madula sa kaisipan kong natabo kayo na sa mga estudyante. Daw may kung ano nga katanhagaan nga natabo. Hamak mo? Daw may nagakontrol nga hindi makita sa ginauyatan nila nga tako. Dason ang paghulag sa mga bula nga wala man sa may nagatandog. Dason ang pagbuslog man sang iban nga bula. Bisan wala ini ginapuntariya. Dason ang paghuyop sa mabaskog nga hangin. Kag nagapalid sa mga pampadanlog nga buraks. Nga alos maputi ang amon mga mata. Hindi makaya sang mabaskog nga hangin ang pagtulod sang bula. Tubtob nga mag-shoot ini sa buho. Kag ang isa ka estudyante kay na. Nagsiling nga daw may nagatulod kuno sang iyasiko. Hindi gani sang bula. Kung nga nagpalsong iyatira. Pero matuod ayhan nga may murto sa bilyaran ni Amoy. Bahala na. Total, daw wala man niya ako ginahilabtan. Bah, ari naman ang grupo sa mga estudyante nga naghampang diri sang nagligad nga adlaw, ho? Kaupo naman nilang isang ginasunog nila nga laban sa porma, apang pigaw sa tirada. Mahulat lang ako kung mapasit sila sa lamisa. Sigurado ka mo? Mahampang kita diri liwat? Oo nga ho. Nadlok ka bala ka mo? Hindi ka mo magkadlok kay Lorito. Ginalahugan lang niya kita sina. Ati, sige ah! Meg! Iset na diyo. Oh, te! Kita nyo? Wala nang murto ni Lorito. Mayo man gani kay naglinong ng kalang niya. Do may plano pa siya nga pahugo ng mga naghampang diri ba? Kay balo lagi ka mo nga may litik man ang ulo sa to. Huh. Ano ba abing buhato niya? Kuni man kamo Pero abi ninyo, sa banta ko, hindi lang niya mabayaan ang lugar ngayon eh. Gani masamis siya nga nagapabatsyag diri. Kay ti, hamak mo ha? Nga amo na ini ang nangin balay niya sa to. Hindi bala? First year pala kita sa nagsugod kita hampang dire. Kag siya nangin spatter dire. O ti subong graduating na kita. Sa nagligan man lang nga bulan siya natigok mo. Ay, nagkantos gali sa piyak nga kinabuhi. Oh, sige na. Mapadayon ka na sa bagampang Oh, wala. Uy, nakita ninyo? Nagahulag ang mga bula, oh. Hala, basi kung gusto na matiyan niya kita, ha? Oh, ang tako. Ang mga tako, nagahululag man. Nagahululag sila sa ilan ng tanga, no? Dira na mo! Mamahalin man ko di! Oh, hoy! Hulatan niyo ko! Morta! Isa lang ako dito sa bilyaran. Nagdinalagan ang tanan nga naghinampang. Pagkabati nila sang murto. Pang sino si Lorito? Sinong spatter nga ginasambit nila? Nga wala man lang sang nainambit sa akon si Amoy. Hinali naman nga naglibog ang ulo ko.
Hindi ka day off buwas? Hindi na lang amoy. Kido ka bugat sa lawas ko eh. Mapaway lang anay ako. Sige. Ikaw na mahibalo. Pero ako na hatag na sa imo sweldo. Salamat gidamoy. Sa bilyaran ako man tinerbuas ah. Hindi ko lang pagbuksan. May nagkapanuktok sa pertahan sa bilyaran. Domingo subong ah. Kag wala nagapahampang si Amoy. Sino balay niya? Abrihan ko na lang ganing gamay nga pertahan sa bilyaran ah. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Magabiyan sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ininaghalin kay Eric sang Bacolod City. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma nga hindi malipatan. Kagusto nga handurawan paagi sining palatuntunan. May babae siya nga ginhigugma, tawgon lang naton kay Julie. Isa lang sila ka lugar. Si Eric, ginanakop sang iya lolo. Kag tungod pigado ini, kutob lang sa high school ang natapos ni Eric. Samtang si Julie, nagpadayon sa iya pagtuon sa isa ka religious school sa Bacolod. Mabuot si Julie kag charming. Tungod sini, madamo ang mga lalaki nga na-admire sa iya. Kag isa na si Eric. Ganigin tilawan niya nga magpahayag sa iya paghigugma kay Julie. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Eric, nga iya ginpasakop, kagaton manhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tungod kag para sa inyo. Matuod? Ginabaton mo ng pagigugma ko? Steady na kita? Isa-isa lang balang pamangkot. Dos hindi abi ako makapati nga ginbaton mo na ako eh. Steady na kita sugod subong. Kagkabay pa nga, wala akong magsala sa pagbaton sa paghigugma mo. Uy, tuod Parts? Oo, Parts. Daw ara ako sa Cloud9 sa tiyon nga to mo. Bro, Parts, paano na lang kung makaibalong iloy niya? Ha? Nga man ho. May pagkaambisyosa nga daan ng iloy niya sina. Mabato na iyan niya ang kasubong mo lang ang manubyo sa bata ya. Bon? Sorry Parts kung naigo kong bugal mo. Pero amigo ko ikaw eh. Hindi ba ko gusto nga mas masakitan ka sa uli eh. Sa diin naman tumakadtong hinablos mo diday? Mangita siya kuno sang obra Ano? Bao daw maayo haw? Ano nga bituon ang natanglaan niya? Ay sos, tay. Nagagugma-gugma na yung apo mo. Gusto man siguro nga magpa-epek sa babaye eh. Ano pa, nagapaninguha nga makaobra? Man kung maayo lang ang ginikanan sina, hindi kung tani ina magdaang. Ay, gusto ko man kung tani nga mahatagan siya sang maayo nga buwas damlag. Apang anhon ko, pila man lang ang makita ko sa pagpanahi sang sapatos. Dako naman na siya, tay
makahibalo na ina magdiskarte para sa kaugalingon niya. Ay, salamat. Nabaton ako sa isa ka snack house. May trabaho na ako. Si Julie? Si ato nakita ko nga nagsunod sa plamawan ah. May upod siyang lalaki. Classmate siguro niya to. Pero nga kalahin sa paggubak-ubas ang tugan ko. Mapakita bala ko sa ila? Hindi na lang ah. Mapauli na lang ako. Magigamba lang ako karon sa iya. May nagdulog ng salakyan sila ni Julie, oh. Oh, si Julie na. Wow, the big time ang dulong sa iya. Gainaw-inaw pang salakyan, oh. Bye! Oh, ito na. Naglakat ng salakyan. Di pa babay-babay pa sa ba? Ay, nano ni? Ano ni Julie ang nagdulong sa iya man? Anika, makadto ko to sila ni Eric, ah. Sugiran ko sa sini. Ay, migo ko. Kaluluoy man. Daw takilid siya. Ang matuod, nagalain ang akong buot sa kinsugid ni Bunbun sa akon. Apang wala lang ako nagpasatom. Masami ng pagbisita sa mga lalaki sa kay Julie. Apang tungod hadlok ako nga makig sa akon. Wala na lang ako magtilaw sa pagpangusisa sa iya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Arin ako malapit sa ila ni Julie. Ilisensya ko siya kay mamang niya. Nga mamahaw kami. Sweldo ko nga daan kay inay. Ah, gali! Tingala ko man nga hindi ka kay Ryan nga mapabugal mo. Kay ang isa ka kahig, isa ka tuka, gin ang nanamian mo. Si mamang Julie na. Kag-akig siya. Sobra ka naman kung mag-underestimate sa tawo, man. Si Julie? Kag naghibi siya? Hoy! Julie! Wala ako ikaw gin pagustuhan para mamulot ka lang sa konsinong nga hoy puloy, ha?
Kay kung hindi, pauntaton ko ikaw sa pag-eskwela mo. Oh, Diyos ko. Nakaibalo nagli si mamang niya sang bahin sa amon. Malin ako, dre. Kalain sa pamatyag ko. Matuod gid man gali ang ginsiling ni Bunbon. Nga mata pobre si Chay Joby. Bonbon, madali lang. Oh, oy, Joel, ikaw gali? May kinanglan ka? May pamangkot lang ako sa imo Ano ina? Nga wala na nakapakita si Eric sa akon, haw? Ha? Ati, kuan... masako lang sa siguro, Joel? Hindi ako magpati Sang una, bisan ano siya kasako, wala siya nagkakalipat sa pagpakighambal sa akon. Apang karon. Hindi ko kuntani gusto nga mag-intra sa inyo, Joel mo. Pandaluoy mong ko sa inyo nga duha. Gani bahala na. Sugiran ta na lang ka sang rason na. Kung nga nagalikaw si Eric sa imo. Basi kung makigan ka naman ni mamang mo kung may balaan niya nga nakikita ka sa akon. Eric, kung matuod nga palangga mo ako, ipakigbato mong relasyon natin. Paanong boss damlag mo? Paanong pagtuon mo? Eric, sorry. Wala ko makaibalo nga nagkabati ka gali sa ginapanghambal ni mamang sa akon. Gusto man siya. Si Ryan ang bagay sa imo. Pag hindi kay ako. Apang ikaw ang ginahigugma ko. Kung bayaan mo ako, may pa nga mapatay na lang ako. Julie? Wala ko nagalahog, Eric. Kung palayuan mo ako, mahikog ako. Ikratan ka gid, no? Mang? Tungod lang sa lalaki ngayon eh. Dinbutigan ba ako? Ha? Chay? Maluoy ka, Chay. Hindi siya pagsakita. Hindi ako papayagte! Kagbahin mo bala? Untati na ang pagsunod-sunod sa anak ko? Kay hindi ikaw ang gusto ko para sa iya! Mang! Hala! Pauling! Pauling! Mang! Uli! Hindi ako pagwayura! Uli! Maluoy ka! May group study ka gali, ha? Gali kay matabo ka sa patay gutom nga to? Makatidlaw ka gid sa akon nga mandita ka! Parts? Parts? Oh, ngabon? Ari ka man lang diri. Kaya na pang pangita ko si mo. Malayan na natabo, Parts. Ha? Ngao? Ginbastos ang hubog dito sa bangga, ho? Ano? Sino? Kilala mo? Oo. Opte ako. Kay makita niya. Di man, wiit man sa gali. Ako ba ya? Ikaw gali nga gago ka? Ha? Oh, bala naman. Parts. Gusto na, Parts. Gusto na. Patudaon kong gago nga niya, ha? Uy, say! Uy, durugin na! Parts, sibat na. Basi kong pulihan kanila sinako. Basi kong parinti na sa lalaking ngayon niyo. Sibat na, Parts!
Maluluoy ka man. Kung tani, wala mo nalang ginbuhat ato. Paano ko napatay kanila? Hindi lang ako gusto nga may magdaog-daog sa imo, Julie. Basi kung dumtan kanila. Wala akong madlok. Kag wala akong madlok sa kamatayon. Kung ikaw man lang kabangdanan, Julie. Wala matuod ako sang manggad nga mapabugal sa imo. Apang handa ako magbuhi sa nga akong kabuhi. Tungod kag para sa imo. Eric! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa mo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Diri natapos ang kasaysayan ni Eric, gayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tungod, kag para sa imo. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two in my together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la.
Kagkaron sa kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Tatlo nga kasakit. Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bayaan mo na ako sa buong Faith. Bangod pangitaon mang balay, ang ginhatag sa imo sang imo amay. Oo, Maggie. Kinahanglan nga makakita man ako sa negosyo ko. Pwede ko na siguro ibaligya ang balay nga ato. Kag ang kwarta. Ang kwarta nga matipon ko, pwede ko nga magamit para nga makapatindog ako sang kaugalingon ko nga negosyo. Pero kinahanglan, makita ko anay ang balay nga ato. Sige. Pero, pahibalon mo ako Bisan diin ka mga bayan sang kalibutan makaabot, Faith. Oo, Maggie. Buhaton ko ina. Kag ginapangako ko. Hasta subong hindi ako makapati nga muning buhaton mo ng Greg. Kung tani sugiran mo ako, kung di ka makadto. Hindi ba ako makapatod kung sa din ako makadto? Hindi ko pa ikaw masugiran. Pero maabot ka ng adlaw nga sugiran ko ikaw kung sa din ako. Hindi ka magpalibog. Nakibalo ako nga masarangan mo ang buluhato nga ginbiling ko sa imo. Madasig ka magpanuto, Oswald. Amoy nang gin-training ko gid ikaw. Tugod maabot ang adlaw. Ikaw magpanubli sa mga trabaho nga ginbayaan ko. Bisan pa. Ginakulban ako. Basi mahimo ka nga magsala sa pamatod mo. Kag pati ikaw maumid pa. Utod ko ikaw, Oswald. Kaya nagapati ako sa ikasarang mo. Hindi ka magpalibog sa ako na loy ko lang nga bisan paano. Mahatagan sang gusto ko lang nga malingaw. Agad malimtan kong kasubo nga natabo sa pamilya ko. Kabangin malinong ako kung mabuhat ko ina. Nakahangop ako si Nanong. Luyag ko lang pahibalon ka sang nagkakatabo sa imo. Matarong ko ina bilang isa mo kautod nga nagkakabalaka sa imo. Salamat sa kabalaka mo, Oswald. Abang hindi ka magpalibog, wala sa matabo sa ako. Arin ako sa patio sa diin. Dili nahamtang ang lulubngan sa akong asawa kag duha ko ka anak. Arang ila pansyon. Ibutang ko ining bulak sa ibabaw sang pansyon nila. Flory, asawa ko. Mga anak ko. Bisan makaisa, wala ka mo madula sa akong kaisipan. Palangka ko ka mo. Kag wala ako nagadula sa paglaom. Nga magakita ay kita liwat.
Ginapangako ko ina. Tuga sa oras na ako dire sa patio. Di na siguro nga mahalin ako dire. May ngagaw ako. Sa ulihing nga biyahe sa bus. Malakat na ako. Flory, mga anak, paalam sa inyo. May bahay ako nga nakita. Naghalad man siya sa isa ka bulak sa isa ka lulubngan. Gagara. Antes sa magalin, nag-flying kiss pa siya. Ato, nagpagwa naman siya. Anika. Do ginapangilala kong babae nga ito. Do sa nakita ko na siya. Madugay pa ako kang makabot sa kalagtuan ko. Naghandom ako nga makatulog. Apang magkamukaayo ang akong kaisipan. Hindi madula sa akong kaisipan. Ang masakit nga tinaga nga ginhambal ni Mami. Kag si Ibo ni. Nagaog yun man sa iya. Kag si Mami. Malipayon nga makita ang iya duha ka anak nga nagabangingay pirmi. Kag sama-sami, ginakumparar niya pirmi si Ibo ni sa akon nga matahom kaayo. Si Ibo ni ang maalam. Kag si Ibo ni man ang matahom. Kag ginaako ko nga matuod ang tanan nga ginasiling ni Mami. Si Ibo ni ang matahom sa amon nga duha. Kag si Ibo ni man ang makaangkon sang matahom nga palaabuton. Bangod may lalaki nga amo ang mapakasal sa iya. Kag mahatag sang tanan niya nga gusto. Kag ako, wala na sang matapo sa akon. Kundi magpahudom na lang kuno sa banga. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Halin sa Sunset Boulevard. Ari naman ako sa kaduog nga sa din. Amoy ningin panugyan sa akon ni John Baltimore, ang akon boss. Sunod sa iya, matahong man ang lugar nga ini. Bagod nga malapit sa dagat.
Matahong matuod ang lugar ngayon eh. Ang patalan, may mga sakayan niya may sari-saring halayag. Ang pagitaong ko diri among dalan nga ginatawag Babyo Street. Sa diin, madamo nga mga boarding house ang ginaparkilahan. Abang wala ko pa makita ang Babyo Street ngayon na. Basi nagtalang ako. Excuse me, sir. Oh, ba? May lalaking nagpalapit sa akon. Sir, May edad na ini. nagtalang ka siguro ay. Mabakod pagyapon na lalaking ini bisan may edad na. Makaduha ko na ikaw makita nga nagbalik-balik. Gani, napiho ko gig nga nagtalang ka gid sir mo. Mamatuod nung. Ginapangita ko ang Babyo Street. Apang wala ko makita sa subong eh. Ay, sus. Hindi mo naman gid ina makita, sir. Bangod nasunog na ang mga pamalay dire. May 3 na katuig ang nakaligad. Gani wala ka na makita nga Babyo. Pati gani ang mga karatula dire sang dalan nasunog man. Kag malapit sa higad sang baybay ang dalan. Amo gali? Amo ka palang bala dire makakadto, sir? Oo nung. Ginpadugyan ako sang ako na abyan nga diri makadto tukod matahom kuno diri. Nagsiling siya nga diri ako mabakasyon sa lugar nga ini tukod matahom. Kagasuno sa iya, nakabakasyon man sa diri kag natahuman sa sang duog nga ini. Nakaarkila sa kuno sa isa ka balay nga nagatamod gid sa baybayon. Nung inang balay bala nga ina, pwede ko bala maarkilahan samtang nagatinira ko diri? Bingo! Bakante ang balay nga ina. Kag pwede mo makadtuan kung bala magustuhan mo. Ay hoo gali. Ako gali si Jasper. Ako naman si Greg nung. Pwede ko bala ikaw mapangabay nga opdan ako sa paglibot-libot diri? Mas maayo nga makadto kita sa balay nga ato. Kadtuon naton ang balay nga ginasiling mo. Ate, sige. Huunong, dali ka. Amo ini ang balay, Greg. May isa ka bedroom, may kusina, may bathroom, kadyutay nga salas. Para gid lang ini sa isa ka tawo. Kag ato ang baybayon gali oo. Halin diri, matanaw mo sa idalom. Bakita mo ang madamo nga sakayan nga may sari-sari nga layag. Kag sa palibot sini nga balay ariglado man ang tanom kag sari-sari man nga mga tanom. Matuod makita ko nung ugili nung sino blang akong hambalon para nga makarkila ko diri? Ako ang ginsaligan diri. Taga diri ako kag nakahibalo ako sang impormasyon bahin sa balay nga ini. Gintugyan niya sa akon kung may mag-abot nga kliyente o kung mag-arkila sa balay nga ini. Amo gali. May swerte matuod ako kay sa imo ako nakapamangkot. Nung pwede ko mula makitang sulod sa balay nga ini? Oo. Ari man sa ako na yabi dali lang ha kay kuhaon ko sa bulsa ko. Ari ang yabi. Madali lang ha kay buksan ko. Nanara na. Sige na.
Itulod ko ng perta, ha? Hara na, bukas na. Oh, sige na, magsulod ka. O, nung... Makita ko nga arigladong balay ngayon eh. Oo. Kag, dira sa bathtub, may hot and cold water dira. Kung mo, diri ako markila nung. Pila ba lang ang parkila mo sa akon sini, ha? Kaga, ihambala ako kung anong mga patakaran para nga sundon ko nung. Ay, Kwan, ipasaka ko anay ang imo malita sa ibabaw, Kag ikaw nang bahala diri sa balay ngayon, Nakahibalo ka naman siguro sang iban mo pa nga dapat buhaton. Ate, sige no nga. Salamat gid, ha. Kag nagpasalamat gid ako nga nakilala ko ikaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sudok kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without? What's good and we without? What good is me? Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. 3 nga kasakit. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!